Isa ka negosyante nagpakigbahin sang iya pamaagi kag eksperyensya kung paano ini nakabangon sa tunga sa mga pagpanghangkat sang pandemya. Si John Sala nakatutok. Kapirdihan dala sang pandemya ang masaming mabatian sa mga negosyante. Isa na diri si Marichel nga sadto puno sang tawo ang iya batsoyan kag linagaan sa Nabitasan, Leganes, Iloilo. Halin sa nagsugod ng pandemya, swerte na lang kung may customer sila nga ginaserbihan. May mga tion nga wala gid siya sang kita. Gani ang batsoyan kag linagaan sini ginihimo na lang nga extension sang ilabalay. Sa gamay lang nga income, gatyaga kami biskan isa duwa lang ka customer namon at least sige bala sir. Kaya nga isang hulubaton nga kung ikaw makadasma dapat magtinguha nga makabangon. Ining inspirasyon ni Marichel nga magbukas ang bag-o nga negosyo sa baylo nga magpangasubo sa nadangtan sang iya batsoyan. Gingamit ang ayuda halin sa gobyerno para magtukod sang sari-sari store. Makabulig gid siya ang sapya sir kay amo na gid tukod na mo negosyo at least nga may pang-adlaw-adlaw kami nga kuan biskan gamay lang. Panugyan ni Marichel sa mga nadulaan sang paglaom, magdangup sa Ginoo, tungod wala sang pagtilaw nga hindi malampuwasan basta may hugot nga pagtuo. Unaon ginato ng Ginoo kay ang Ginoo ga provide sa aton tapos ang aton mga kinanglanon wala gid sa tawa nga amo na ginhatag ang balatian nga ini para nga ipabatsyag nga dumdumon sa. Isa si Marichel sa mga nagpamatuod nga sa tunga sang pagpanghangkat dalasang sini nga krisis. Madamo siyang pwede mahimo agud mangin mapuslanon kag dalayon kita nga makabangon. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.